Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Maayong gabi Bacolod, maayong gabi Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Setyembre 11. No, ang inyo diri alagad sa ngalan ni Aksyon Brian Morden, ang inyo alagad Aksyon Boy Duran, magpakalagad kita sa inyo tub-tub tak na alas 9, diri sa Aksyon Firing Line. Karon nga adlaw, Setyembre 11, pila ka mga events nga nadumduman na akon sa sininga petsa. Of course, ang ining 9/11 attack nga ginatawag naton bala, September 11 nga attack sa World Trade Center, ang Twin Tower dito sa New York, sa Estados Unidos, nga pag-atake sa mga terorista bala, nga ginkamatay sang linibo ka mga tawo sa among 9/11 attack na inang panawag sila, no? Natabo ina September 11, 2001, kag ginadumdum karon nga adlaw ay ika-20 nga anibersaryo sa sining 9/11 attack. Dumduman ko man ang September 11 birthday ni sa nagtaliwa na anay Presidente Ferdinand Edralin Marcos. September 11, di ko na malipat. Man pag birthday ni September 11, 10 days later, way back in 1972, pag-birthday niya September 11, 10 days later, September 21, nagdeklarar martial law diri sa pungsod Pilipinas. No? Ini si anay Presidente Ferdinand Edralin Marcos. No? So, amo ining pila ka mga kuan nga pa, looking back to history sa sining adlaw sang September 11. Nanong ato nang balan karon nga adlaw gabi mga ka-aksyon. Areho, ining bilang mga healthcare workers naton nga nagapaandam nga mag-resign, mga magapatigaan sa ginatawag nga mass resignation bangod sa hindi paghatag sa ilang mga benepisyo, especially ining ginatawag natong nga special risk allowance para sa aton nga mga frontline, mga healthcare frontliners. In fact, dito iya sa isa ka ospital sa Manila, may ara na dito sa PGH, Philippine General Hospital, may ara nga mga doctors na, nga way na nag-report sila trabaho. Amo nang ginakabalak-an mga ka-aksyon, nga kung ang aton nga mga healthcare workers maghimo sang mass resignation, nanong matabo sini. Nanong matabo sa aton. Ma-hospital kita, nanong matabo, kay wala na sang kunwa basiway na sang mga matipan dira sa aton. Problema, ina nga dako, ang ining paandam sang mass resignation sa mga healthcare workers. Paano iya diri sa siyudad sa Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental? Talakayon tayo na karon sa aton ginimbitar nga bisita. Anong sitwasyon diri iya sa Bacolod, specifically sa Bacolod, may ara bala paandam sa ginatawag naton nga mass resignation sa mga healthcare workers. Nano pang aton mga topiko karon? Bacolod City, sa ikatatlo nga sunod-sunod nga adlaw, naka-record sang triple-digit nga kaso sang COVID-19. Sa record sang Western Visayas, naglambot kita sa 148
Pero ang real time iyang record sang Emergency Operation Center masubra gani 150 ang kaso diri sa siyudad sa Bacolod sa karon nga adlaw. Tatlo na ni kasunod-sunod nga adlaw, una 130, dason nag 108, dason nag subong sobra 148 as per record sang Department kung sa as per record sang Department of Health Western Visayas. Inakaroon ng balanta man nila, ha? Mangita kita karon na may ginimbitar kita nga bisita karon nga gabi. Ano pa ang pila naton ka mga tupiko? Ini balang nagapamike bala sang RT-PCR test. Kundi diri sa siyudad sa Bacolod, magsulod ka diri na require ikaw sang negative RT-PCR test, especially ining aton nga mga ROF, mga apor naton. Gina-require nga may negative RT-PCR test. Ang ginahimo sa iban, ginapike nila. Ginapike nila. So, ang aton diri ang siyudad sa Bacolod, mas ginistrikto nila ang verification sang RT-PCR test. Ang pamangkot is how strict kag daw ano ka masaligan ang ining ginapatuman nga verification process para nga masiguro naton nga hindi peke nga RT-PCR test ang ginasabit. Mao muna ning gadamo ng kaso mga mga kwan pa, mga peke pang RT-PCR test ang pang-submit, no? Sige, hambalan taman na karon kung malambutan sa aton nga oras. Sa balita nasyonal, baw nahamot ko sa niyo. Si Duterte, si Presidente Duterte, nagpaandam nga untaton kuno ang government transactions sa Philippine Red Cross. Untaton niya ang mga transaksyon sa gobyerno sa Philippine Red Cross not unless nga magpasugot sila nga magpaidalom sa audit sa Commission on Appointments. Ang problema diri kay si COA Chair Michael Aguinaldo nagpahayag nga wala sang jurisdiksyon ang COA sa pag-audit sa isa ka NGO pareho sang Philippine Red Cross. Kaladlawan ni sang sitwasyon ni sang Philippine Red Cross sa ni Presidente Duterte. Balo naman kamo ang Philippine Red Cross ang ginapamuno na ni Senator Richard Gordon. Nga ini si Senator Richard Gordon is the chairman of the Senate Blue Ribbon Committee nga naga-imbestigar sang sining mga anomalya kag korupsyon sang pagbakal sang gobyerno sang mga COVID-related, mga health-related nga mga supplies sa sining pandemic like face masks, face shield. Ti ang Senate Blue Ribbon Committee amo ini ang naga-imbestigar subong. Ti gusto man pa imbestigahan sang presidente ang Philippine Red Cross headed by Senator Richard Gordon. Ano ini nga sitwasyon man? Sige lang, karon talakayon tayo na, no? Ari pa gino, siling ni Presidente Duterte, nga ma-resign ko kung mapatudan nga may korupsyon sa pagbakal sang mga face mask kag face shield. Ari naman kita sa resign eh. ining resign ni lang nga tinaga daw ginakuan nyo lang niya, daw ginalahug-lahugan na nila niya. Nga ma-resign ko kung mapamatudan nga may korupsyon sa pagbakal sang face mask kag face shield. Tigi na imbestigar sa Senate Blue Ribbon Committee, nga pa-imbestigar ko ang Red Cross. Hindi sa gusto imbestigahan. Hindi sa gusto nga imbestigahan. Atag na niya. Sige. Karon may chimpo ron talakayon tayo na diri sa aton nga pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Discussion, fearless comment. Action Firing Line. Meanwhile, sa pagsugod sa aton nga pagpangalaga, i-check tala na mga ka-aksyon ang aton sining lakat sang panahon. No? Ining si Bagyo Kiko naglandfall na sa area of responsibility sang pungsod Pilipinas. Kumusta na si Typhoon Kiko? Considered as super typhoon. May mga signal number 4 na yung declare mo sa pila ka mga lugar diri sa pungsod Pilipinas. So, kumusta ta? Ang atong siding lakat sang panahon,
upod sa atong sining Provincial Disaster Management Program Team para mabalaan naton bra ano kita diri iya sa Western Visayas, lakip na sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Kumusta ang aton diri nga mangin lakat sang panahon? Importante ini mga kaaksyon kay parang makuan bala kita, ma-aware kita sa mangin lakat sang panahon para ang aton nga mga aktibidades bila ma-schedule taman sang maayo, no? Ma-schedule ta sang maayo kung kabalo kita nga ay amo ni giling adlaw do medyo ginatan-aw nga maulan, amo ni nga adlaw mangin maayong panahon nya amo na naka pwede kita makalakat, no? So why pa sila? Sige Maayong gabi ilang anay dira sa mga una nga nag palayag sa ila sining pag-monitor diri sa aton nga pagpangalagad. Erwin Dicatoria Gonzales dira sa Barangay Maaw, George Gargasiran, Ana Sinoro, maayong gabi man. Sakay Girly Cunyendo, naga-monitor man from Riyadh, Saudi Arabia. No? Sakay Alex Montesa, Homa Lumena, Hil Javier, good evening man. Kag kay Melili Oligo, maayong gabi man. Kay Maria Teresa Hofelania, Jocelyn Song Comedia, no? Maayong gabi sa imo do bago lang kita sa imo, no? Sakay Marciano Bugaay from Woodstock Subdivision, Barangay Tangub. Nanaog pa sa iya. Malo na ginasa nga mo ni oras tawag ta sa iya para sa weather update. Nanaog sa iya. Anyway, so wala na isa kada mo ni oras ka panawag ta sa iya sa weather update. Nanaog sa iya sa poste? Sa poste. Sa buyong ni aton nga amigo da sa Pidimpi ay. No? Anyway, amo na karon ang pila sa aton nga mga topiko, no? So, ginset naton si Dr. Julius Drilon sa Western Visayas Regional Hospital ako nining aton nga Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Mangkot kita, nanong sitwasyon diri sa aton sa sining paandam sa mga healthcare workers nga patigayon sang mass resignation, no? In kaso nga tungod ining hindi paghatag sa ila benepisyo, ining special risk allowance ginatawag naton. Liog lang ko daguro kay doktora, no? Pasudlon tala si doktora. Anyway, amo na gani nga amo na aton nga talakayon subong gabi sa lakat sa panahon basta mo na naglandfall na si Bagyo Kiko. Pila ka mga lugar dito sa Luzon, sa Luzon ni siya. Hindi na siya maglambot di sa aton, no? Kaya dito na din siya sa Luzon. May mga signal number 3, signal number 4 dito, Batanes, ara sa signal number 4, sa Cagayan, ginapatigayon na dito ang preparasyon nila. May mga evacuation na patigayon. Ang Batanes na mga preparasyon na puwerte naman para sa sining pag-agi dito ni Bagyong Kiko, no? So, muna, kaya ang aton nga report sa weather daw na naog. Pakunoy kong balokon diin siya na naog. 10 minutes ang after 10 minutes pa. O, sige. Well, anyway, sige, try mo kanay. Unahon ko lang ni ang isyo ho, Ining si Presidente Rodrigo Duterte, mga kaaksyon, nagpaandam. Nga untaton niya kuno ang government transactions sang Philippine Red Cross. Untaton niya ang transaksyon sang gobyerno. Balo ka ang Philippine Red Cross, nagpatigayon ni sa sang RT-PCR test mo sa pagluntad sining kwanla, sining pandemic. Ti may mga transaksyon na ang gobyerno. Ang gobyerno may ara man na nga ginahatag man nga pundo mo sa Philippine Red Cross. Ti siling sang presidente, untaton ko ni. Untaton ko ang transaksyon sa gobyerno sa Philippine Red Cross. Anong rason nga untaton? Anong rason nga untaton sa presidente? Kay ining si Senator Richard Gordon nga nagapamuno sa Philippine Red Cross, amo man ang chairman sa Senate Blue Ribbon Committee nga naga-imbestigar karon sang sining ginpahayag korupsyon, maanomaliya nga transaksyon sang gobyerno sa pagbakal sa mga face mask kag face shield gikan sa
Pharmaceutical Corporation. Ano ning Pharmaceutical Corporation? Ining Pharmaceutical Corporation, nagtuhaw lang niya gulpe, nga isa ka pharmaceutical corporation, nga ang iya sining declared capitalization daw masubra lang 600,000, daw sobra lang 600,000 ang iya sining declared financial capacity. Ti ana ka transaksyon sila iya sa gobyerno sang masobra 8 ka bilyon ka pesos. Sipa bla na mga ka-aksyon. Sobra 8 ka bilyon ka pesos ang natransaksyon sang isa ka kompanya o korporasyon nga ang iya ka financial capacity masobra lang 600,000. Paano na biya man? So that has become the point of the investigation sa Senate Blue Ribbon Committee. Balo kayo ng Senate Blue Ribbon Committee, mga ka-aksyon. Ang iyan ni papel, nag-imbestigar ni siya mo sang posible mga anomalya kag korupsyon nga ginahimo sang mga ahensya sang gobyerno. Amo ng papel sang Senate Blue Ribbon Committee. Powerful ni siya kayo. Ting chairman dira, si Senator Richard Gordon. Ti karon, nagpanda mo presidente, ngayon ang Philippine Red Cross, nga ikaw ang nakapamunos na. Untaton ko ang untaton ko ang transaksyon sa gobyerno dira kung hindi ka mo magpa-audit. Kinanglan buksan ninyo ang inyong financial records, financial books ninyo, buksan ninyo. Kaya kung hindi, untaton ko ang transaksyon sa gobyerno sa Philippine Red Cross. Kinanglan pa-audit ka mo. Tigaling problema siling ni Michael Aguinaldo nga chairman sa Commission on Audit nga wala kami galing jurisdiction nga mag-audit sa isa ka NGO pareho sa Philippine Red Cross. Wala sa jurisdiction ng COA. Di sinong ma-audit na sila? Kag nga, of all the NGOs nga ari sa pungsod Pilipinas, mga kadamo-damo sa NGO na tawag natin mga ka-aksyon, sa tanan nga mga NGO sa bilog ng Pilipinas, kang Philippine Red Cross gidya ang ipaimbestigas ng presidente o kung ipa-audit. Kaya tungod nga ang chairman dira si Senator Richard Gordon. Ako lang. Huwag ko gahapin kay Senator Richard Gordon. Ang akong gina-question, ang tikang bla, ang ginahimo sa presidente nga, paimbestigar ya kuno ya. Kay kumo ka gina-imbestigar sa Senate Blue Ribbon Committee ang posible anomalya kag korupsyon nga naglunta dira sa pila ka ahensya sa gobyerno, specifically ang Department of Health, ipaimbestigar mo ang naga-imbestigar. Kadumdum ka mo yang ang presidente naton mahilig magpaimbestigar, sang naga-imbestigar, mahilig magpa-audit, sang naga-audit. Kadumdum ng rambal sa kamadlagan sa kuno Vice President kung magdaog siya, ipa-audit niya ang Commission on Audit. Hindi ko kuhan kay ang presidente naghambal gid nga ang isa sang handom sa iya administrasyon nga matap na ang korupsyon. Nang ari ang mga korupsyon, mathag, gina-imbestigar, ginabunggan niya. Kung mag-imbestigar ka, birahon niya kaya. Paano tanabi mo ugtat ang korupsyonan? Nga ang nagahimo sang korupsyon, ginaproteksyonan. Ginaproteksyonan. That is why if you remember sa nagligat, ang presidente ng bahayag, niya bubudlagi ang korupsyon. Budlagi gali ang korupsyon niya. Abi ko, ambal niya sa una paglagan niya presidente, sa kandidato mo lang siya. 3 kadlaw niya, tapos ng korupsyon. Magdaog ko, 3 lang kadlaw. Butan tas siya, 3 pa kabulan. Tapnaon ko na ang korupsyon sa gobyerno. Hay man tapos niya, budlay gid ang korupsyon. Paano hindi magbudlay? Kaya kung nagahimo sa korupsyon, kaalyado sa administrasyon, ginaproteksyonan. Hindi na matap na ang korupsyon mag-amusin na. Kinahanglan niya, hindi man kuya authority sa amusin. Pero ako niya pananaw, kinahanglan, kung gusto natin tapnaon ng korupsyon, sweeping reform niya. Sweeping reform. Bot silingon, tanan niya. Kalyado ka man kung hindi. Kung gahimo ka korupsyon, tigpas ang ulo mo. Kung gahimo ka sa korupsyon, may kalyado ka pa, tugapla ka gidya. Amo na iyang tutuo, tani ka pagimos na, pero kung amo ni kakatabo Kaya ari ang Commission on Audit, nagpagawa sa report ang sa mga korupsyon. Sa pila ka mo ahensya, siling ni ka questiono niya ang COA. Tiyabe, nano kas na.
Padayunon ta na karon no? Kay daw gina-high blood. Ari sa aton linya, we have with us our friend, si Dr. Julius Duran, ang Chief of Hospital sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Istoryahan ta ni Anay Bla, kay ako worry ako sinimo sang ining mga pahayag bla sa mga healthcare workers naton nga mapatigayon sang mass resignation if ever ay tungod nga wala ginahatag sa gobyerno. Are another kuan naman ni another kapalpakan sa gobyerno. Wala ginahatag sa ila ang benepisyo nila ni special dress allowance. Ito ay ginarelease out. Ito ay ginahatag sa mga frontline workers naton, mga health workers naton. Ako yung para sa akong another kapalpakan ini mo sa atong sininga gobyerno. No? But we are with us Dr. Julius Duran. Mamangkot lang ko na anong sitwasyon diri sa siyudad sa Bacolod. Dr. Maayong gabi and welcome diri sa Aksyon Firing Line. This is Aksyon Boy Duran. Boy, mayong gabi, kalma lang kalma. Kasi may ER ka. Dog na high blood ko Dok. And, thank you for having me. Good evening. Yes, good evening, Doc. No? Ari, Doktor, Yes. may mga panda, mga ton nga mga healthcare workers, nga may mass resignation nga matabo, kung hindi mahatag sa ila ang mga benepisyo nga para gid sa ila tani, especially under sa aton bayanihan law ni ang aton nga mga healthcare workers may ara dira. Dok, na sitwasyon diri sa aton, especially ini aton Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, nano ang sitwasyon dira parte sining ginakuno-kuno nga mass resignation? Wala man kami wala man kami dira threat na may mass resignation. But we have resignation since January this year. Siguro mga 56 from different areas, hindi lang nurses, across the organization, mga 56 man lang, no? But primarily because for various reasons, no? Hindi nga because they're dissatisfied, kaya wala ginhatag ang allowance, etc. But I think we're because of our strategy, no? Kinilubra namon. Nakabaton kami sang ilang meals and transportation allowance or MAT and SRA. Okay. Isang pag nila sa amon sang Disyembre, almost one day na lang masira na ang libro. So very late. So ang iban ng mga ospital, again, pambalik nila ang kwarta sa Department of Budget. Kami ginbook namon. Okay. Ginbook namon na receivables. So, whether maabot na o hindi, but at least may sulukton kami sa gobyerno. So, true enough, sa pagbayad yun, nakabook niya namon, and so they were forced to pay us. Okay. So amoy na yung na-strategize namon na i-book namon sa account namon na receivables from the Department of Budget. That's why nahatag ang SRA, ang Meals and Transportation Allowance. Although delayed ng Gorodok, pero ara. June lang nahatag sa amon, which is supposed to be sang 2020 pa. No? So, amo na yung natabo sa amon. And then, wala man grumbling dira sa amon na may mass resignation. But, let me give you my 2 cents thought diri sa mga upod naton namon na mga healthcare workers all over the country. I empathize with them. Sado ka budlay sa amon na trabaho, partner mo. And under the law, our fellow healthcare workers, including myself, is entitled to that. Okay, so it is the responsibility of our government to give what is due. No, kay batas yan eh. That's a law. So, ano yun ang natabo? So, well, beyond that comment, my salary grade does not allow me to speak beyond that.
Yes, Doc, I understand. I also understand. No? Oo. Sige. Naintindihan ko na. Pero it's good news for us, especially sa amon nga ordinaryo mga tao. Nga wala diri sa aton nga wala sang amon sina nga mahimo magluntad nga may mga resignation sa aton mga healthcare workers because that would be very bad para sa amon. In fact, kami magadugang pa kami, no? Sa, I think, the 23 nga bakante, magadugang pa kami agani, no? Pagpadamot ang applicants, okay? So I think it's a different. It's the difference. I mean, no, it's not different. I'm sorry. It's the difference of the gap of payments for government workers between government workers and private hospital for this matter. So medyo mabulubudlay ang daang amon nga trabaho kay sado kadamo sa pasyente. But ang government workers receive more than siguro more than half of ang difference. Kadako katama. Than what the private health workers are receiving. So, you also have to understand sa private subong na pinunga po nga naman sila. So you have to understand. And that's the reason why na they have reduced the number of bed capacity to way below their operating capacity. You have to understand. Okay, sige. May mo na, Dok. At least kami daw maka-rest assured bala kami nga aton mga health workers are still there, ready to serve us if ever nga kinanglanon sila. Pero by the way, Doc, Yes. By the way, Doc, Yes. ang ka-Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital, sige gyapon, Doc, iway kita gyapon gabaton sa mga ordinary nga mga cases. Just this afternoon, we just stopped admitting anay sa ER kay puno gid ang mga 90 almost 100% na occupied ang COVID and non-COVID areas naton, no? Hindi nga na-fill up na ang allocation na ginhatag namon na 120 beds for COVID, but because kulang man kami sa mga tao to man all the number of beds, no? Remember, may non-COVID pa kami. So just this afternoon, nagpagawa kami sa immediate bulletin, may coordinate ni Danay isang husto sa among emergency department, kay limited man ang isolation area, ang number of beds sa aton emergency department. 26 lang nila ang aton na isolation area for suspects and positives, no? And acute respiratory infection, 26 lang na ang beds. No. So, ano lang, Dok, ang gina-cater subong sa Corazon Locsin? Well, kung makadto ka nga emergency, nga real emergencies, batunon ka man gyapon namon, hindi ka mo namon pag-itanggi, pero ma-hold ka gid sa ER. So hindi na kami makapasobra more than the prescribed beds, no? Kay why na kami butangan break. Boy. Boy, I'm sorry, boy. No, I'm sorry. Kay why na kami butangan sa nga kama. So amo ina ang problema namon subong. Ginadasig namon ang discharges, no, para ma-accommodate lang ang sa ER, para mapaluwag namon ang ER. Pero sa COVID, boy, daw ay kami mapagbutangan subong, no? Ang problema, matagaan namon sang Lunas, kung kinanlan gid sila nga admiton sa ER, admiton gid namon, why kami choice, no? Tagang mga ti subong boy ti tanan dira suspect na mo. So hindi ka presume nga kay di gitanan nga pasyente namon nga admiton gina-test na gid namon boy delikado gid eh. So amo na pagsulod mo daya suspect ka gid presume positive ka unless proven otherwise. So puno na to ang holding area namon sa sulod, no? Sa hindi namon mapasaka sa sulod kay wala pa kami sang discharges.
Dinadasig lang namon ang process sang pag-discharge. Ang problema lang amoy na parang boy kay kadamo bala sang recubicos. Kung papulion na ang mga asymptomatic na napaayo na namon, no, so hindi mo na siya nga ma-discharge agad. We have to wait for another day or two. Yes, we have to coordinate with the local government unit sa barangay unit, et cetera. So, amoy na ang isa ka issue that contributed to the problem. Okay. Mungkin na to kay kabudlay sitwasyon sumungid ang sitwasyon ang budlay gid kita ko. But rest assured, paring boy, that we're doing everything we can to the best of our ability and capability. Na ang kinahanglan sang mabuligan gid namo. Yes. Doc, lastly lang Doc, no. Akon na side kuan ko lang ni side thought. Doc, anong imo opinion ato lang niya, personal opinion mo lang yan at as bilang isa ka doktor, no? Ano Doc ang imo nga anong imo nga pagtan-aw kung sa ginatawag ko nga ining home management sa mga COVID cases? Home care management. Home care management, oo. May mga may ara kami nga home care management for our employees. No? Nakabulig na sang dako, no? Pero may proseso ina, no? Na sundan mo, no? So ang amon na ospital nag-apply na sa City of Bacolod to be approved to have a home care program. Okay? Ang namin sila ang mga mild at mga asymptomatic to mild, no? That doesn't require hospitalization. Pag-assess sila sa doktor na pwede sila dira sa balay lang, inspection nun nila sa barangay, hindi ba la? Kung pwede. Correct. Mag-isa, kung may sarili kang banyo, etc., no? Makabulig yun na isang dako to decongest the quarantine facility and the hospitals. Pero kami, being ang empleyado namon inaya, we have a way of checking them every day. Kinahanglan sila set upon mo. No? So may ginahatag kami nga kit para ma-monitor ang ilang blood pressure, ang ilang oxygenation level, temperature, etc. So adlaw-adlaw may nag-check na sa ila either through phone or video call. Okay. Na amo na yan ginaobra namon. So I don't know kung citywide ina nga programa sa syudad. Sige. Wala ko nakabalo. Pero yung kami, may ara kami nga home care program. No? I-check ko na ganit dugay-dugay man sa Emergency Operations Center if that is possible ining home care management program. Para isa pa gusto ko na lang mag-plug in. Yes, go ahead. Boy, no? You follow us on our Facebook page, yung CLMMRH Horizon page. Dira mo na everyday may updates kami dira. Kung ano gang tinatabo sa sulod sa ospital, kag kung ano man ang may mga updates regarding the status of COVID-19 in the community. Yes, okay. Sige. Doc, salamat kids for your time. It's nice having you with us. Salamat din, Doc. Thank you very much and stay safe. Stay safe, Doctor. You too. Bye-bye. Mga ka-aksyon, si Dr. Julius Duran ang Chief of Hospital sang Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital. So may mga information kita ha. Nga as of this afternoon naguntat na sila baton sa ER nila, waya nay ha. So dumatian yun naman ina no. Anyway, sa aton pagbalik ato kay nato ang parte sa home care management program. Try naton istoryahan with try naton ang taga Emergency Operations Center or Interagency Task Force kag ining nagasaka nga kaso or ining tag triple digit sa Bacolod bala sa COVID cases. Try nato din na istoryahan sa aton pagbalik diri sa Aksyon Firing Line pagkatapos lang sa importante naton nga mga pahibalo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:24. This
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the main nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely or salin sa huna ang mga tao
rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagado, no? Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinig nga Jack balaan tirador aran sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya
sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginapot ko o pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:39. Kagmayang gabi dira kay Dennis Richard Tibor Roma. Good morning sa mo, press.
sa kay Christine Menias Villalobos dira sa Pandanon DSB, kay Jaisel Segunda, kag kay Alan Kate Alcala Esconde, watching from Barangay Matabang. Ginagreet niya lang ang pamilya Makilan. No? Good evening dira sa inyo. John Lastiere, may gabi sa imumigo. Sa kay Remar Hicano Halyasgo, sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. Sa Halyasgo, Hicano, kag Salvatierra, kag Robles, Cabalfin, kag Tapayan family. Eddie Laus, kag kay Nanay niya Sabel. Sa kay Rhea May Ladjo, kag, ihada, Maria Rivera Murayama. Good evening man dira sa imo, no? Shelo Billones Arevalo. Good evening dira kag kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Bayang gabi, no? Embong Jocampo dira sa Barangay Maaw. Kag kay Joel Gubaton. Oy sir, mayang gabi sa imo sir. How are you? Daw decades na way takit na nay ba? Sige lang. Anyway, sa nasiling ko na mga kaaksyon, diri sa siyudad sa Bacolod, 3 na ni kasunod-sunod nga adlaw. Nga ang aton sini nga kaso sa COVID-19 yara sa triple digit. May 130 kita sa Huwebes, 108 sa Biyernes, subong mga 148 sa record sa DPWH Region 6. Nanong rason siniman, nanong nga amo ni ang sitwasyon man nga naga triple digit na kita. Although before sina ari na kita sa double digit abe, pero sa dumduman ko ni sa Miyerkules nagpaandam na nimo si Executive Director kag City Administrator M. Ang nga malambot na at magalambot kita sa triple digit with the continuous nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 diri sa siyudad sang Bacolod, no? So try nato na. Kumusta? Sige. Tingnan naton gina-try naton nga makapag-iangot with the Emergency Operations Center naton nga mga officers dira or sa IATF headed by the good Vice Mayor of Bacolod City, si Vice Mayor El Cid Familiaran, para mabalaan naton bla ano ni ang rason sinihaw nga ang daw padayon ang pagsaka nga glambot kita sa triple digit sa aton sini nga COVID-19 cases diri sa siyudad sa Bacolod, no? I-check naton ina para nga at least may ideya kita. Amula na sa aton nga mga kaaksyon padayon gid nga aton gyapon. Hindi kita bla mag-complacent, no? Hindi kita maghalog sa atong sining pagpangandam sa sining COVID-19. Ang protocol sigihon gyapon na ran iya sa pag-obserba. Wa niya untat ang panawagan naton mo sa pag-observe sa health protocol para nga makabulig kita kay ang akon din na kulbaan. Base bla magsigi saka kita kag magtaas ang aton nga quarantine restrictions bla. Man mabudlay na mo. Nga magbalik kita sa itong mga panahon bala nga ara kita sa enhanced community quarantine or even modified enhanced community quarantine. Mabudlay nga sitwasyon lang ng may mga border control kita, limitado ang aton nga mga pasahero, limitado ang pagwa sa tao, kadumdum kamo nga may mga quarantine pass pa kita sa una, magwa. Dumduman nyo na sa naliga nga tuig nga makagwa kasi mo puloyan mayara ka quarantine pass kag kung may quarantine ang quarantine pass gina-issue sa isa lang ka miyembro sang pamilya, all others hindi pwede kagwa sa balay. Dumduman nyo ina. So kabudlay bla sa sitwasyon, especially subong ang mga tao nagabatyag na sang kapigaduhon nga aman iban damo nagkaladulaan ubra, damo nagsira nga man negosyo mo, damo nagsira nga manegosyo, damo sa nadulaan sang obra, ti amo na ginakulbaan naton basi magbalik na naman kita sa mas stricto balang nga quarantine restrictions pareho sang ECQ kag MECQ. Nga kung maglalambot kita sila naman, ti matyagang kuya, makuha na lang ni. Hindi ko kabalo kung ano ang mga sitwasyon sa aton sini nga mga kauturan.
No? So hindi ta na ina pagtugutan pa nga maglambot kita dira. Ang ining away naton sa COVID-19 is still away sang tanan. Hindi lang ni away sang IATF, hindi lang ni away sang Emergency Operation Center, aton ining away. Padayuno na naton ang pag-observe sang health protocol. Bakuna, pabakuna. Kaya na, basahan ko sa report. Dito sa may Banwasang Manapla, siling ni Mayor Manolet Escalante, nga sa record nila sa ila Banwa nga 12 ka man nagkalamatay, bangod sang COVID-19, tanan, wala mabakunahan. Wala mabakunahan. Amo na siya delikado kung hindi ka bakunado. Tanan ang dosing nga naklamatay unvaccinated tanan. Unvaccinated. Ti amo na nga padayon ang atong panawagan sa sining vaccination, magpabakuna kita. Kay protection ini para sa aton. Hindi na lang kita magkuan. Si Dr. Chris Orongon, bitry naton. Hindi na kita magduha-duha pa nga magpabakuna. Kay man ang bakuna, ginimo ni siya para nga matagaan proteksyon ng aton lawas kung matapikan kita sa COVID-19. Diba? So kung hindi kayo mapabakuna, imo man na diretso, no? Imo man na diretso. Pero hindi ka, iway na tabasulay sina kung matabo nga maka-experience ikaw sa severe symptoms, mangin malala ay mga sitwasyon, kay wala kaya nagpabakuna. Amo na nga, bisan, mga amigo ko pa gani, iban niya, hindi magpabakuna niya, puti, ako ya. Sige po ng ako niya nga kampanya, para nga magpabakuna kita. Kay bisan ang akon mga iban ko yung amigo nga mga ara sa patag sang ang ilayang profesyon niya ara sa health. Sila mismo yan naghambal nga babakuna mo. Mga health experts, mga nakaagi gidya tuon, hindi lang sa University of Facebook. Kay iban nakatuon lang ya sa University of Facebook mo. Tida mga doktor na sila ya nga sila ya mismo daw na mo yang daw hindi bala daw plastar bala iya sa mga sitwasyon nga nagaganyat sa mga pumuluyo nga hindi magpabakuna. Tingilangin tunan niya University of Facebook. Ini yang nagtuon iya sa pila ka tuig, naggastos ang milyon para maka-eskwela, makatuon parte sa ikayong lawas. Daw pinirdi pa iya sang graduate sa University of Facebook nga ang nakagraduate dira iya mga duwa lang kasmana, iya lubasan nila sa mga informasyon sa Facebook, do sobra pa sila doktor. Ang iban pagid gani iya, nga naga-kampanya, nga hindi magpapakuna, way gani iya sang naibaluan, parte sa health. Way gani kiskwila, parte health, iba lain nga kurso yang ila. Sila iya, amo yang daw maalam kung parte bakuna ang hambalan. Ang iban nga gani iya daw katayog-tayog pagid, tayog pagid ang paminsaron nga aman. Ang iban niya may mga malambutan, may mga chips nga ano nang butang unos lawas para ma-monitor ka, may mga 666 nga tawag na hindi maintindihan, hindi maintindihan. Amo na nga sige gyapon ang aton sining pag kampanya para sa aton nga magka-aksyon nga magpabakuna, no? Bawala gid sang isa sa ilang makontak naton. Ay na nung muna ning kasi nakaay ng kaso sa Bacolod, hindi tapas lang makontak aw. Karon patawagan kong Ibans ni. Hindi na makontak. Amo ni tani kay gusto nato mabalaan balatan eh. Sa aton dira nga mga opisyal sa nga in charge diri sa siyudad sa Bacolod, nano ang aton nga ginahimo para ining mataas nga kaso naton sa nga COVID-19, at least mapanubo naton, kag mabalik kita bala sa tong mga timpo nga ako ya daw ginahandom ko to tani ang panahon bala nga ang kaso naton sa Bacolod dara sa 2, 3, 1, may ara gani kita adlaw nga 0. Daw mo to tani ang ginatakuan ko bala nga tani malambot naman na bala nga sitwasyon. Nga ang aton sini nga kaso kontrolado naton ya diri sa siyudad sa Bacolod. In fact, sang nagdigad nga 2 ka bulan, makasiling kita nga daw halos kontrolado tuon naton ang sitwasyon
diri sa siyudad sa Bacolod, ang kaso sa COVID-19 diri sa siyudad sa Bacolod halos kontrolado. Pero ining lang digay ka 3 kadlaw nakita nato naglambot kita triple digit. Hindi pa kita pareho gikatag-as pareho sa Iloilo abe. Pero hindi ta na napaghulaton pa. Hindi ta na napaghulaton mga ka-aksyon. Kay kabudlay sa sitwasyon. Kung maglambot kita sa sinang punto bla, ngay paidalom kita sa mas istrikto nga quarantine restrictions. Hindi na pagulaton ina, no? Anyway, we are trying, no, nga pero wala gitanan sabat, no? Wala gitanan sabat ang aton nga ginapanawgan, no? Base kung sako way takbalo kun ano base sako usla para sa sining nagasinakaay man nga kaso naton diri sa Bacolod, no? Anyway, good evening lang dira kay Bing Guerrero from Celine Homes, Fortune Town. Kay Cory Vidaha, maayong gabi man sa imo dira sa Clark, Pampanga. Juvie Monares, kay Arman Regalado. Monitor lang sila sa Montara, Isabela. Kay Athea Kim Eriman, kay amigo naton Ray Baryoga, no? Sa kay Martin Aliling. Good evening man. Melanie Calvas, maayong gabi sa imo. Pilton Lipura sa Purok Sabes, Barangay Villamonte. Kag kay Suzette Alunan sa Hong Kong. Ay, ara ka nagalit na Suzette sa Hong Kong? Ako galit do ganyan nagalit. Lain man to galit nga Suzette ako namin niya. JR Mainit Rihon. Good evening man. Kay Riza Alvarez. Watching always in Minnesota. Ay, ara ka na Riza. May kilala ko na pala sa Minnesota. May kilala ko na. Si Riza, kilala ko na si Riza. May kilala ako dira sa Minnesota, ha? Si Ma'am Vanessa Mayo, Dr. Matt Mayo. Masi kung maka-meet ka mo dira, no? Mga common friends naton. L.A. Amante sa Kuwait, no? Kay Kufra Soxano, good evening man. Kay Julia Goles Recto. Bon Ignacio, Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, Christine Minyes Villalobos, of course, sa Pandanon DSB, Manjo Arnejo, Stephen Gorosin, Robert Roma. Good evening, man. Siling ni Stephen Gorosin, niya Aksyon Boy, gatrabaho ko sa Photon, Bacolod, Dampi sa Barangay Mandalangan. Okay, sige. Remar Hicano Halyasgo, Silver Bullet. Maubos ang tanan na politiko ka government officials, Aksyon Boy, kung amo basta bala na, basta korupsyon awayon. Mo to nambal ko na basta korupsyon awayon. Kag mag-away korupsyon, ningla naton nga sweeping pag away balitanan kalyado ka man kung hindi lang hambal sa presidente nga whiff of corruption. Nang silingon bla kung sa baho pala sa korupsyon, birahon na dayon. Tiyari, gabinaho ng korupsyon, no? Hindi siya gusto ng imbestigahan. Hindi ko chindi, no? Hindi ko chindi. Nga, hala kita sa palayag nga awayon nato ng korupsyon, anay kay may ara nga whiff of corruption nga nagaluntad, may manapanimuan nga korupsyon, untaton mo ya, ang naga-imbestigar ya, birahon mo ya, muna kabudlay, birahon mo ya. Mayara gani nga mga kuan bala nang pareho na ako way mo politika pro nang napamatian ko bala ining si Esco Moreno. Nagambal siya nga imbis ka magbakal kita sa mga ang gobyerno, imbis mabakal sa mga face shield, mga face mask plastic na ya. Imbis mabakal kita sa bakal tabulong. Ibakal tabulong batok sa COVID-19, kita may araman nga mga bulong ang panglawag to si Esco Moreno. Kung di mo na sa tane, no? Iyabi daw, iyaman lang panugyan, abe. Imbis nga bakal kita face mask, face shield, no? Misa nano natin nga bakal sa gobyerno sa face mask, face shield, kasaka ang kaso. Subong adlaw, pinakataas nga kaso natin, 26,000, sobra 26,000. Sa isa lang kadlaw, ang kaso sa COVID-19 sa bilog na Pilipinas. Sige kita face mask, sige kita, although ako yan nagakudusoid ko ng face mask, face shield kita. Pero ang gobyerno, nagabakal face mask, nagabakal face shield sa mahal gani ang presyo, amo na gani isubong ang sentro sa investigasyon, pero sige man saka sang kaso. Tisiling ni Esco Moreno niya, bakal tabalakuan, bulong ang baklo naton, may ginapanglawag, tapos yung bulong, di ko lawagon lang, kaya
hindi ko balo kung amo na sa basta may ginalawag siya nga bulong. Nga imbes nga face mask kag face shield ang baklon sa gobyerno, bakal kita bulong. Ti anong ginimo? Birahon siya. Birahon sa administrasyon. Maara ba lang, here comes somebody nga nagahatag sa panugyan, may ara manabi nga ginatanaw nga makabulig, waya, birahon kaya. Daw, kiti, ginatanaw nila nga base mag-intra mo sa politika mo, sa national election, birahon kaya. Birahon kaya sa administrasyon. Muna isa ka problema subong sa aton nga administrasyon mo. Kung hindi kaya daw kalinyada dira, birahon kaya. Balbalon kaya sa administrasyon kung di ka nakalinyada. O pareho kay Manny Pacquiao. Nanawagan sa investigasyon sa korupsyon. Nanawagan sa investigasyon sa korupsyon. Birahon kaya. Balbalon kaya sa administrasyon. Korupsyon, mintra ka pa sa korupsyon. Ay, birahon siya. Balbalon kaya da. Muna nga, kabudlay. Kabudlay sa atong sitwasyon. In fact, ining away naton sa COVID-19, nagbudlay ni sa kay ara ya mo. Duha ka bagay na di ang repabudlay sa aton sa away naton sa pandemic. Ang away naton sa COVID-19, duha ka bagay nakita ko din nga nagapabudlay mo. Negosyo kag politika. Correct me if I'm wrong, pero duha ka bagay nga nagapabudlay sa aton sining away sa COVID-19, negosyo. Pandemic kaya ginanegosyohan mo. Di paano ka nabi? Anong kurason ang emos naman? Pandemic, nagaantos ang tao, nagapinitinsya ang tao, nagapamigado ang tao, nagakagutman ang tao, ginanegosyo ya sa iban, nga ara dira sa gobyerno, ang pandemic. Di ka nakita naman? Ginegosyo nila ya ang pag-antos ng pumuluyo. Ginegosyo nila ang kapigaduhon sa pumuluyo. Ginegosyo nila ang balatian sa pumuluyo. Ginegosyo nila ang virus. Ginegosyo ya sa gobyerno. Dason, kung mag-intra ka da, may mga suggestion ka, nga daw nami man, tiku mo nga daw threat ikaw sa politika, birahon kaya. Hindi ang pagpamatian ang imo yung ginahambal. Hindi ang pagpamatian ang ginahambal mo ya, birahon kaya. Tiya mo ng isa ka problema naton. Diri sa balita, subong may nakita ako diri, nga isa ka mamalidha ang nanawagan. Nya, bungkagon lang ni ang Interagency Task Force. Nanawagan siya nga bungkagon ang Interagency Task Force. Ti ako siling ko, hindi man guro kinanglan bungkagon gid ang Interagency Task Force. Islan lang ang ara dira. Kay for so long a time, wala nila nahimo. Ang obligasyon kung tani diri is awayon ang COVID mo. Nga ma-control nato ng kaso, mapanubo nato ng kaso, but the record shows nga nagasaka ang kaso, meaning ineffective ang inyong ginahimo dira. Hindi epektibo ang inyong ginahimo kay nga gataas ang kaso. Ang pinakakuan na tanin naton nga papel, ang pinaka primary naton nga papel, nga ang kaso sa COVID-19 makontrol naton, mapanubo naton. Di nagataas nga taas, but silingon kamo dira nga sa Interagency Task Force, hindi gusto ang trabaho Hindi epektibo ang inyong ginapatuman nga mga tikang dira So, ako hindi ko yasang pagbungkag sa ATF, islan talang mga tao da. Because, ang ining COVID-19, away ini sang parte sa health. So, kinanglan natin rin mga health expert. Hindi niya away sa gira. So, kinanglan natin rin health solution, kag hindi military solution. Tingara daya sa ATF, puro military. Puro mga former military ni sila ya. Former military men ni sila ya. Hindi niya away, hindi niya gira. Gira ni sa ito ginatawag natin, pero against sa virus. So, hindi tadiya kinanglan sa mga military generals. Ang aton diya kinanglan, mga health expert. So, sa panawagan nga, bungkago ng ITF, hindi Islanta lang. Ang sa mga tao, nga eksperto, kag may ihibalo kung paano awayon ang ining virus, which is of health concern.
Magabalik kita sa aton dugang nga pagpangalaga diri sa Aksyon Firing Line pagkatapos lamang sila. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
napamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 8:10, balik kita rin sa ating pagpalagad sa Aksyon Firing Line. Mga ka-aksyon mga aton diri hambalan subong iniblang ginahimo sa iba naton nga mga kauturan bala. Kundi magsulod ka sa siyudad sa Bacolod, gina-require ikaw sa negative RT-PCR test. Ginagamit naton ini, ginasubmit naton ini para makakuha kita sa natawag nga espas, di ba? Paano na nga aton nga ginagamit kung halin ka sa gwa, magbalik ka din sa Bacolod, gina-require kasi na. Sabi mo na nagkakatabo, may iban kita nga mga kaaksyon, mga kauturan, nga ginahimo nila ginapeke nila ang ilang RT-PCR test. I don't know, kung pagpeke nila, kung kasi may dito sa ginalinan nila, may kabaligya mo lang sa peking RT-PCR test, no? So, ang Bacolod, naghihimo sang mas stricto nga verification process para masiguro nga wala sang peke nga RT-PCR test nga makalusot, no? We have with us on the line si Councilor Ayesha Joy Villaflor, ang aton sining SK Federation President sa Bacolod, nga pungko bilang konsehal sa aton nga sangguniang panunsod sa Bacolod. Online sa Firing Line. Councilor, maayong gabi and welcome diri sa Aksyon Firing Line. Hello, Aksyon Duran. Good evening. Kasi tamang-tamatan pala mati. Maayong gabi man. Yes, so okay, ako bala na kuha ko na siling ko ining kakatabo bala nga may ara iya nga nagapeke sa ilang RT-PCR test. Siling ko mas dako ini nga problema mo kay basi pag-abot na rin nila peke ilang RT-PCR test basi makadugang pa ni sila sang ano pa magdugang pa sila sang pagpalapta diri sang virus aton sa syudad sa Bacolod, no? Now we understand mas nang istrikto ang inyong verification process. Can you explain to us ano ang ginahimo naton sini nga hindi sila makalusot ini mga peke nga RT-PCR test? Okay. Aksyon Duran, sa una, nalabyan naman din do at I think do may 3 na nagka-cases nga nag-take man sa nila RT-PCR. Tapos, nakita namon nga ang common sa tanan nga mga RT-PCR is may QR code. QR code. So, may QR code na siya ang tanan nga mga results. So, gintry namon nga ginascan namon isa-isa kung ang magwa bala magwa siya ayahan ni iya lang niya kabayo lab or magwa nga personal gid nila nga result. So we found out Aksyon Duran nga ang gagwa gali personal gid nila nga result. Personal nga result. Anong diferensya sa anong namin nga personal result man? I mean timiyara na ya Aksyon Duran nga kung i-scan mo yang QR code ang gagwa lang na ya daw general lang bala. So general lang nila nga website. Okay. Sa mga biolab Aksyon Duran, ang mga result, personal na nila nga result, kung i-scan mo na bala ang QR code sa mga RT-PCR result. So, sang na-discover na namon nga way para ma-verify ang mga QR code, subong sige-sige na siya namon himo, especially that time nga may cases nakita sa mga fake nga RT-PCR. So, subong ang ginaobra namon under a POR nga committee, every time na may mag-apply diri sa amon sang espas, ang ginalantaw na permi namon una sa tanan kung valid pangila nga negative RT-PCR kay 72 hours nang manang validity sa nga doon nga result upon collection of specimen. Tapos ginaskana namon isa-isa ang QR code. So kung hindi na siya magwa sa amon nga scanner, kung wala link or kung kung hindi man niya kabayo lab nga general nga official website ang magwa. Meaning to say, wala ni siya nagpaswab sa isa kabayo lab. Okay. Anong katapusin na Councilor man? May sa ginhalina nila, may nagabaligya sa peke ng RT-PCR test result? Sa una, Aksyon Duran, may ara kami na duwa sa Manila nga nag-fake. Isa sa Cebu, amo na sang 3 nga prior bilang mga incident. We found out na may ara gid man, exist gid man na siyang mga produce na mga fake nga negative RT-PCR. That's why doble ingat gid kita diri sa Bacolod City para hindi na ta malutsan. Ang latest nga natabo sa amon is September 9 siya nag-apply, pero September 11 pangiya nga result. Meaning to say, fake gid ya. September 9 pa lang tayo. May September 11 na sang ang result is dated September 11. September 9 siya nag-apply dira sang espas. Yes.
double check namon, double check pa gid namon Aksyon Duran. Scan pa gid namon ang QR code. Wala gid yung may nagwa yan. Not even ang general nga website sang Biolab, wala gid yung may nagwa. So for example, ang sa cases namon, for example, kung hindi di personal nga result ang gagwa sa upon scanning sa QR code, gitawag kami sa Biolab, Aksyon Duran, to make sure nga nagpa-swab gid man, kag nag-negative gid man, kasi kabudlay, wala akong magsigi na di sila yakalagaw kag magamit sa mga fake nga mga negative RT-PCR tigtigahalong sa digani. Sila ya nga pinagusto lang. Amo gani lang isa ka problema kay kung makalusot ina waita sang kay balo base kung mga positive sila precisely nga nagkahimo sila sang peke nga mga result na RT-PCR test result, no? Or ang problema man kay basing iban bla daw ti kamahal nga daan sa RT-PCR test mo, no? Mo nagurong iban na kamahal. I don't know kung na ano sa idea mo, no? Hindi bla daw naghimo na sangkap na kung panubo ng presyo sa RT-PCR test. Yung panubo na siya Aksyon Duran, pero relatively expensive gid siya gyapon. Kay ang for example, from Iloilo to Bacolod, kalang bili pila ka mo lang di ka days, mag-state of magasto ka for around 3,000 to 4,000 pesos. Mahal gyapon for travelers. Pero even hindi naman siyempre pag i-bargain nga kung mahal siya, hindi na ta mag-comply. Kaya ti makolod, gahalong, gidya mong nga hindi ta diya magsigi. Kaya ang ato nga cases, gabi mandaan ng initiative ng LGU, iwan taman nga magnubo kung hindi ta mag-secure sang ilang negative RT-PCR kag sige taas kita man gyapon masuffer. Mo gani. So amo na sa gyapon councilor, no, ang requirement naton kay ikaw i-charge ikaw sang APOR, ini authorized person outside residence. Amo gyapon ang requirement naton magsulod gid sa Bacolod, negative RT-PCR test result kuha ka SPAS. Amo na siya. Yes. Para maka-apply ka sang SPAS kinahanglan mo ni negative RT-PCR test result, no? May nga pamangkot diri abi sa amon mo. Nyama pa Manila ko anong requirement man, galing kay tisling ko balo ko depende man ko to ang requirements ang kadtuan mo. Hindi bala? Sa Manila, sir, wala tayo requirement kay open sila mo hindi sila maka-impose gid strictly kay sila tuya ang centers ang tanan. Pero magkadto kani sa Bacolod, like sa Negros, kinahanglan gyapon sang requirement. Gani man. Ang amon gani gina-advise na lang na sila, i-check ninyo ang kadtuan ninyo, ang destination ninyo kung anong ilang requirement. Yes. Okay, sa kada destination lain-lain man ang requirement mo kada, hindi bla councilor? So i-check nyo sila ko sa kadtuan ninyo kung anong requirement. Pero ako sigurado gid ko na I don't know if I'm correct. Sigurado ko nga magsakay ka sa eroplano, i-require ka gin RT-PCR test result. Depende, gyapon, sir, kung ga-require ang destination, LGU. Okay. Depende gyapon gali sa LGU nga kadtuan nimo kung naga-require. Kay kung halin Bacolod to Manila, hindi ka nang negative RT-PCR. Pero pagbalik mo sigurado gid nga i-require ka. Kinanglan ka gid, no? Yes. So, okay. So at least we can be rest assured nga ang aton nga verification stricto kag sigurado ang verification naton sa nagasunod diri nga mga nagakadto sa Bacolod nga gina-require naton sa RT-PCR test, hindi ta malutsan na councilor sa mga peke. Yes, sir. Especially sa mga time travel, hindi sila kalusot. Pero hindi bla councilor hindi bla councilor nga may ara kita nga mga APOR nga why na may ara kita mga APOR nga why na gina-require, like for instance mga government officials nga may mga official functions, may amo na. Yes, sir. Action Boy, actually exempted gina sila under sa resolution number 101 ng National AITF. Ang tanan nga mga government employees from mga agency, mga head agencies bala like ang PNP, ang aton nga DOLE, DOH, gina-exempt na sila pag tanan nga agencies nga nakaangot sa nga mga national agency. Gamot ka na hindi magbalusang... ang essentials naton kag delivery of goods, kina-exempt na naton ang delivery, ang nga mga travelers, basta sila sa Panay Island, Iloilo City, outside Region 6, di required na gyapon negative RT-PCR sa ila.
Sige, i-discuss ko muna ako kaya hindi ko makita ang rationale behind sa exemption bala. Ano ni sila yaw ano ni sila yan, hindi sila matapikan niya virus. Exempted ni sila yaw. Pero Action Boy, ma-check sa Resolution 101 sa National IATF, nakabutang ang mga national government employees from national agencies shall be exempted sa requirements ng LGU. Actually, kasi kabalo ko na sa ina nga Resolution 101. Ako nang question ko lang, how did the National IATF came up with that resolution, no? Ano man nakita nila? Sige lang. Sige, sa Bacolod, ano lang man Sunod mo lang tada, ya. Why ko yung question sa aton nga pagtuman sina, ang na-question ko is, how did they come up with that idea nga to exempt the sanctioning mga sa national government agencies, sabi to exempt them from the RT-PCR. Ano na sila? Hindi matapikan virus yaw. Hindi sila virus. Hindi ko. Sige. Actually, sa una, bis ka na muna ang ara sa National IATF. Gi-require kami gyapon sa mga national government. Akigan ka na sa IATF. Hindi pwede. Anyway, Councilor, salamat gid for your time, ha? Thank you so much, salamat gid. Action Boy. Sige, thank you very much, Councilor Ayesa Joy Villaflor, mga ka-aksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ariblaw, isugpon ko nino na may na istoryahan naton ang ining Resolution 101 sang IATF. Amo na kasiling ko bala hindi na kinanglan nga bungkago ng IATF, islan tala mga tao da. Ang question ko is, paano sila nakaka-come up sila ng resolusyon? Manang resolusyon magkabiyan ng kasiling. Mune. Kundi may mga apor ining authorized person outside residence. Butan tabi, ako taga Bacolod ko, malakat ko to sa Iloilo kay may gamay ko tong negosyo. Ang kinanglan ko po Iloilo. Pagbalik ko diri sa Bacolod, i-require ko na iya sang RT-PCR test. Apor ko mo, i-require ko na nila sang negative RT-PCR test. Ining Resolution 101 sang National IATF nagasiling nga ang mga apor nga mga opisyal sang national government agencies exempted sila ya sa negative sa RT-PCR test, exempted sila. Pwede sila ka sulod rin, exempted ka mo. Why hindi na ka maparequire RT-PCR test? Ang pamangkot ko, hindi mga ara sa national government agencies ni mga empleyado sa national government agencies, hindi sila matapikan niya virus aw. Nga gin-exempt ni sila ya. Amo na nakita ko isa kakapalpakan bla. Kaya actually ang ginahimo sang national IATF, kadamo sang kapalpakan mo. Isa ni sa kapalpakan nakita ko mo. Nga exempt mo sila ya from the negative RT-PCR test results nga requirement. Ang pamangkot is nga ano ni sila ya? Abi magkadto di sila sa Bacolod. Hindi sila pag-require sang negative RT-PCR test result. Kuan ni sila yaw, exempted man sila sa virus aw, hindi sila katapikan sang virus. Kasi may virus na sila, pag-abutin lang, kalibot-libot sila, mga lapta di sila sang virus sa Bacolod. Tapos mabalik naman sila sa ilang lugar, pero nakapanglapta na di sila ya. Hindi ko intindi sang rason, how did the National IATF came up with this resolution? Exempted ni sila. Gin-exempt sila ya. Nga daw hindi sila ya matapikan virus. Nga daw wala sila virus. Ginbutang mo ya sa danger. Ginbutang mo ya sa peligro. Ang kadtuan nila nga lugar, hindi man sigurado mo. Let's say, halin ka to sa Manila. Ang Manila, isa sa sentro sang madamo ka kaso sang COVID-19. Ti na sa ara ka sa national government agencies. Kadto ka sa Bacolod. Hindi kayo pag-require negative RT-PCR test. Halin kaya sa lugar nga damo kaso, kadto ka sa siyudad sa Bacolod, tiway kaya, way takbaluya kung positive ka o may virus kaya. Kaya exempted kaya mo. Saan negative RT-PCR test? Pero ang taga Bacolod, naging mismo yan, nga nagkadto lang to sa Iloilo kadali, pagpuli adiya, ini-require tayo sang RT-PCR test. Hindi ko makita ang rationale behind sang aton nga mga opisyal dira sa National IATF for coming up with this kind of resolution. Pumiro na sa gintuman mo. Sang syudad sa Bacolod, nag-require kita gyapon RT-PCR test, ginigan sila. Ginakigan sila sa regional IATF. Yahala, way ka mga pati, drano kumuya. Kigan sila.
amo na siyang nasiling ko bla. Nga ining National IATF, ang iyas ni nga mandate gid is to fight against this virus. Ang resulta siya na tani, nga manubo ang kaso naton sa COVID-19 sa Pilipinas. Amo na tayong resulta. Kung epektibo ang ini ato National IATF, pero talawang record, subong adlaw 26,000. Isa lang kadlaw, sobra 26,000. Ha? Sa nguna rin lang sa mga 4,000, 3,000. Subong yaho tag 26,000. Adlaw-adlaw yagasaka ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Ti ano na yabi? Effective pa nga nga away sa COVID-19. Mas perting away naton sa politika ho. Mas perting away naton sa korupsyon ho. Diri kita ito nga tutok na yan. Amo na yung ginatutukan sa away ni Duterte, ni Gordon, ni Pacquiao, ni Isko Moreno. Daw diri nakatutok. Ining korupsyon, daw diri nakatutok ang away. Tig-away ta sa COVID-19, ano niya? Epektibo pa ng aton nga mga opisyal dira nga amo ang gintugyanan para sa pag-away sa COVID-19. Ang resulta nga ginapaabot naton, makontrol o mapanubo ang kaso sa COVID-19, but it is not what is happening today. Epektibo pa ni sila sa away sa COVID-19? Kung di epektibo, ni si Secretary Duque, kadugay ni panawagan nga parisayno ni siya, ho. Kay, do halo sa alin sa puno, alin sa primero, do puro lang kapalpakan. Ha? Luwag-luwas nga pigaw ang away sa COVID-19, ang tanan nga mga anomalya, ara da. Ha? Dibla? Ang tanan nga anomalya, ara sa Department of Health. Dugay na sa panawagan, ang mga senador nga panawagan nga ma-resign siya, ang mga iban nga mga health officials nga panawagan ma-resign siya, ang iba naton nga mga congressman nga panawagan ma-resign si Duque kay hindi epektibo. Ano ang sa presidente niya? Love ko niya si Duque. Bisan kung trahon ko sa bilog nga Pilipinas, love ko niya si Duque. Ha? Anong rason sa presidente? Ito hindi mo yung mabuyan sa Secretary Duque, ha? Palpak, hindi mo yung pagbuyan. Kay labya ko niya, amak mga statement sa presidente, ang bilog na Pilipinas, sa ibaylo mo sa isa katawo, ha? Ay, hindi pala ka, kadumdum ka mga nagambala, presidente, bisan ang bilog na Pilipinas magkontra sa akon, love ko ya si Secretary Duque. Anong rason na da? Ha? May ano ka mo nga daw hindi ka mo yung magbulagay nga duwa. Nga daw hindi may mo sa presidente. Nga matigpas ang ulo ni Duque. Anong rason sinadira? Subong nagamat-amat nagwa. Ang rason. Kung iangot-angot mo, kaya matamat nagwa ang rason. Ha? Sa nasiling ko na sa pamiro pa, ining away sa COVID-19, ginimo na yung negosyo. Ha? Sa nasiling ko na, ang pag-antos ng pumuluyo, ang pagpinitensya sa pumuluyo, ang kapigaduhon sa pumuluyo, nakwartahan pa yan nila. Ha? Nakwartahan pa yan nila. Ano kita rason hindi mabuyan sa presidente ni Duque na eh? Ha? Love niya kayo si Secretary Duque. Ha? Hindi iya mabaylo. Sa pumuluyo, nga mo ang iyagin promisahan nga servisyohan, hindi iya mabaylo si Duque. Ti amo na ang isa ka problema naton. Ining nagasaka, abin niyo sa Pilipinas, sa bilog nga kalibutan, ang pinakabigaw ang response sa COVID-19, hindi man ta kulihot. Hindi man ta kulihot. Ikaduha ta sa kulihot. Sa bilog nga Pilipinas, kung COVID response ang ambalan, at least, why ta makuha ang record nga pinakakulihot. Pero second ta, sa pinakakulihot, sa COVID response, ina record, kung study, second kita sa pinakakulihot kung COVID response yung hambalan. Hindi tabi magkulihot kay ang isa ka health situation, ang isa ka health problem, nga kinahanglan naton sang health solution, kag health experts, gimutangan naton iya sang military solution, kag military experts ang inbutang naton. May tani, kung gira ni siya, let's say, gira abi kontra sa iban nga pungsod,
butang tada military Prong gira na to niya COVID. Tinga military butang tada. Ang tanawang kakatabo. Waay hindi makontrol ang pagtaasang COVID-19. No? So, sa liwat, isa ka congressman, nagapanawagan, bungkago ng ITF, ako ya, hindi, kinanglan ta na. Islan ta lang ang ara dira. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:30. Mabalik kita sa atong dugang nga pagpangalagad diri sa Action Firing Line pagkatapos ang dugang maraton nga mga pahibalo. Aksyon Radio. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo.
kakampihan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkaliparan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan.
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line! Balik kita sa aton nga pagpangalaga diri sa Action Firing Line. Kag mga action ining nabal ko kay nabala nga for the third straight day triple digit aton kaso diri sa COVID-19 sa siyudad sa Bacolod, no? We have with us on the line si kontak naton ang aton sining executive director sa Emergency Operations Center at the same time ang aton nga city administrator Ang saon talaga nanong rason sa naglambot kita iya sa triple digit ang kaso diri sa siyudad sa Bacolod. In the past 2 months makasiling kita nga we have controlled sang surge sang COVID-19 diri sa siyudad sa Bacolod, no? So nanong rason sang paglambot naton sa ginatawag naton nga triple digit, no? Ining numero dugay na naton experience diri sa siyudad sa Bacolod ya long time ago pa kag napanubo naton ang kaso diri. So hopefully amo maning matabo nga we can do this again sa sining pagtinguha sa aton dira nga mga opisyales, no? Para nga mapanubo naton ang kaso sa COVID-19. Okay na siya, no? Kay nataning ito nga daan before kay para nga pag sugod ta ara na dayon, ha? Panitita mo lang alang. Okay, sige. So, anyway, ara na sa? Okay na? Sige. We have on the line si AOC, Executive Director, kag City Administrator, Ang. Online sa Firing Line. Ma'am, gabi and welcome to this Action Firing Line. Mayong gabi, Action Boy. Mayong gabi man sa tanan nga nagapamati subong sa imo program. Yes. Ma'am, ikatatlo subong adlaw nga sunod-sunod nga ang kaso naton diri sa Bacolod ara sa triple digit, no? If I remember right, 130 kita sang Friday, 108 sang kahapon, kag subong 148 as per DOH nga record, pero I understand ang real time naton sobra pa 150, no? 154. 154. Okay, sige. Anong rason siniman sang pagsaka sang kaso naton diri sa siyudad sa Bacolod, ma'am? Actually, this is expected manggid Action Boy kag as a matter of fact dugay na nga nagatinaa sa mga cases sa COVID sa palibot, But lately, if you also notice, around the same time nga nagatinaas man ang aton nga nag-amat-amat na saka ang aton cases, ang Pilipinas nagalag sobra 20,000 ka cases every day. 26 actually as of today. 26,000 as of today. Yes. Yes, naka 26,000 kita, pero for
1 week na nga taga 20 mil kapin 20,000 permi ang aton nga mga cases. So expected in action boy, hindi gina iya mapaiway nga makalabot na di sa aton kay ti kadamo man siyang mga taga Bacolod nga nagapauli diri sa aton, mga nagakanto diri nga halin sa iban man nga mga lugar, kagang aton nga mga OFW nga nagabalik diri, plus ang movement sang tawo pakadto pa kari bisan pakadto na lang sa Panay kag pabalik di pakadto sa Cebu pabalik diri. That is why ina-advise tagid nga kung hindi malang essential ang mga biyahe nga ipaiway lang anay kay amo na kalabanan nga ginatunaan sang pagsaylo kag pag-transmit sang virus ining mga pagbiyahe. And of course ang tatlo kasi na ginahambal nila sa bag-ong risk classification status nila ina mga enclosed ba ang mga lugar, ang crowds, so amo na ang mga cases nga ginatan-aw naton nga madali gid ang taas ang transmission sang mga sang virus if ever nga may ara infections. Dira na nga mga areas nga taas ang infection rate. Action boy. Okay, ma'am. And because of the national numbers, ang aton nga national average sa mga cases, expected nga maglabot man diri sa aton. Of course, but kinatinguan tagid ginahimo taman ng tanan ang ginasunod tagid to the letter ang PDITR nga strategy plus ang aton pagid nga iban nga strategies kay gapati kita nga dako ang bulig sang vaccination, gina-accelerate nato ang aton vaccination program, Action Boy. Okay, with this surge ng cases naton diri sa Bacolod, can we expect mga measures or tikangay moon sang EOC para nga at least mapabalik naton bala sa amot nga time ba for the past few months? I think we can say that we have controlled sang pag-surge ng cases, no? So may mga can we expect bag-o nga mga measures on your part? Ang ato nga ginahimo, we have been very consistent, Action Boy, pareho ginayang ginaubrata kung ano ang aton nga paghalong kag strictly implement sa aton mga policies kag guidelines. Amo man gyapon ang ginahimo with addition of course kay since nakita ta nga naghahana nga mag-surge kita, ang ginahimo ta mga preparations naman sang aton hospital facilities, ang supply sang oxygen kag oxygen tanks, ang aton nga mga isolation facilities. We are working closely with the hospitals para sa aton preparation Action Boy, no? Kag ang recommendation sa aton niya sang national government in addition sa aton nga ginahimo amo ang mga pag-conduct sang granular lockdowns nga ginahimo ta naman na subong nga daan ang case finding paagi sa contact tracing. Amo man ang aton nga ginahimo subong especially sa mga area nga may ara delta, may detected nga delta variant cases, bisan recovered na Action Boy, naga-conduct kita sang active na contact tracing. Ang ikaduwa pa amo ang nambal ko gina-preparar naton ang mga hospital beds, nag-istorya kita sa mga hospitals, ang ICU beds, ang ang referral system naton gina-review kag gina-improve pagid naton subong since nagasako naman kag nagapuno naman ang aton nga mga hospitals kag close coordination gid with the DOH kay may mga bagay nga hindi naya sa level lang naton sa local kundi may kinahanglanon kita sang coordination kag bulig halin sa kag augmentation halin sa national government kag sa aton regional office ang DOH. Kay nabla na interview ko man si Dr. Julius Duran kag nabala naton nga sa Corazon Locsin do ka puno na gid sang hospital beds na sa ospital. Ari ma'am, base kung magsige ang saka sang kaso kag base hindi masarakan sa mga ospital, anong take niyo ma'am? What's your take on ining ginatawag natin nga home care management program para sa mga COVID cases? Actually ginahimo tanan na ang home care isolation, no? Ang home care program may ara na kita sina ang ginatawag na mga hospital supervised. Silingon gina-care sila, gina-attender sila, sa ara lang sila sa ila mismo balay,
pero may doktor kag nurses nga naga-closely monitor sa ila. Okay. Kag ginahatagan sila sang bulong, do pareho lang ara sila sa hospital except nga ara na sila sa ila balay. In some cases, may ara gani sila oxygen man sa ila balay and it's being closely monitored by a nurse or kung may ara sila designated nga caregiver. So may mga amo kita na nga cases and in fact gina-allow ta na ang hospital supervised home isolation. Dapat kita cases ang hospital supervised kay para ma-decongest naton ang aton nga mga hospitals, ang aton nga COVID bed sa mga hospitals. May isa pa kita ginahimo na may ara kita ginatawag na step down and step up facility. May mga pasyente nga halin sa hospital pwede na sila i-discharge pero wala pa natapos ila isolation. So kalabanan, ang ginahimo sina gapabilin sila sa hospital until matapos ang isolation. So ginahimo ta may ara kita step down facility para nga ang iya nga COVID bed sa hospital magamit sang iban pagid nga pasyente nga gakinahanglan man sang hospital care. So ginadala ta sila sa step down facility naton sa Midway kag amo man na ang step up inablang hindi pagid man siya kinanglan gid nga sa hospital gid kinanglan lang sa oxygen, kinanglan lang may ma-monitor sa iya nga nurse, may ma-telemed sa iya nga doktor. So ginabutang ta man na sa Midway ang mga muna nga mga cases kag in kaso nga mag-progress gid ang iya nga mga sintomas amo na lang na ang pag-refer naton. So mas mahapos na ang referral system kung halin sa aton Midway. At least that will also help decongest ang aton nga mga hospital kag mahatag naton balang lugar, no? Mahatag naton lugar sa mas nagakinahanglan. Yes, definitely. So bali sa may mga iba, sa mga may ining mga iba niya, sige, Councilor, go. May mga iba niya action boy nga gusto sila nga inablang kulbaan sila ba si ano matabo sila, wala sila oxygen sa balay nila, hindi sila kaginhawa mayo or budlayan sila maginhawa. So gusto sila magpa-hospital but upon evaluation sa mga doktor nga pwede malang natani no nga ara lang sila sa isa ka facility, basta may ara lang sila oxygen support kag may naga-telemed lang nga doktor, buot silingon may naga-monitor nga doktor. So may ara kita sina sa amo na nga facility kag may ara kita sina nga mga amo na kita nga mga services no kay may ara kita mga telemed doctors nga iya sang city kag may ara kita ya 24-hour nga nurses sa aton nga mga facility. So dako gid nga bagay kay ma-decongest gid ang mga hospitals instead nga mag-tiner pa sila na sa hospital mahatag ta na sa iban nga naga-waitlist man kag kinanglan sang COVID bed. Okay. Aray ka sir, last question ko na lang. Abel, example, ako kuan ako ng positive ako, gusto ko ya home care management program lang ako niya dala ko sa balay kagati anong ako nimuon din ako matawag sina anong steps nimuon ko to avail of that program. Right now, ang may ara kita accredited sa EOC nga hospital supervised program, home care program, amo ang Corazon Locsin, ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, Riverside Medical Center kag ang Doctors Hospital. So ini ang tatlo ka hospitals nag-offer na sila Action Boys ang hospital supervised home care or home isolation program. So pwede ka na patawag sa ila to arrange for that program kag sila na naga-coordinate sa EOC parte sa imo isolation kag may gina-assign na sila nurse everyday ginakadtuan ka para i-check imo nga vital signs, resetahan ka sa mga nagakaangay nga bulong depende sa imo nga symptoms, gina-supervise ka sang doktor, gina-check up ka everyday via telemed, no, ginatawgan ka o gina-video call, ginatanaw imo nga sitwasyon kag monitored ikaw. So of course, kinanglan ang imo nga balay suitable for that kind of program. Silingon may sarili ka nga kwarto, may kaugalingon ka nga kwarto, ang kwarto mo may kaugalingon ka man nga banyo nga hindi ka kinanglan mag-share sa imo mga kaupod sa balay kay para hindi sila malatnan. So mga mo sina nga bagay. So may ara kita sina nga programa Action Boy actually. Of course, para sa makasarang-sarang na no, admittedly para na sa makasarang-sarang. Yes. Yes, kay ang hospital supervised home care program may bayad man na Action Boy mo gabayad ka man na
dalanan na actually sa services nila ang doctor's fee, dalanan na da ang mga bulong nga ihatag sa imo, oxygen, and ang imo nga may ara ka nga assurance nga kung mag-progress imo nga symptoms kakinanglan mo hospitalization, may priority ka sa ila hospital. Sige. Ma'am, with that, salamat gid for your time again. Gabi na, pero ara kagyapon. So, thank you very much, City Administrator M. Ang. Salamat. Mga ka-aksyon, si EOC, Executive Director, kag City Administrator, M. Ang. So, at least may mga informasyon kita, no? Kaya gusto ko ma-share ina nga mga information para mailiya aton nga maka-aksyon if ever nga may abot sa aton ina nga sahi sang mga problema. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. With that mga ka-aksyon, salamat sa inyo pagupod sa aton diri sa aton nga pagpangalaga. Jan Acosta, maingab idra sa imo sa kaya Veronica Santillan Manukan, Merly Gonzaga, Miss Jinke de Alagdon, good evening man. Rochelle Fulgencio Susana, kag kay Eliezer Likayan. Dira sa kay Helen Nerves, kag kay Chaiminya sa Kaliling, maingab idra sa inyo. Joel Lagura sa China, no? Kag sa iba man naton dira, no? Kay daw medyo kuan gid. Si kay Chinchin, no? Carilia Clover. Good evening man sa imo, no? Kag sa iban pa naton dira nga naga-monitor iya sa Facebook, hindi na kamo may isa-isa, kaya wain na kita sang panahon. With that mga ka-aksyon, salamat sa iyo pagupod sa aton diri sa Aksyon Firing Line Saturday edition. Sa ngalan ni Aksyon Brian Morden, ang inyo diri alagad Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.